kauturan, maayo gid nga adlaw sa inyong nga tanan. Kag sa sini nga tion, pasalamat gid kita sa Dios kay makaugdanay naman kita sa pagpamalandong sa iyang mga pulong. Kag ang mga pulong sa Ginoo nga aton paghambalan sini nga tion makita sa Mateo kapitulo 5 halin sa 17 pagkadto sa 20. Kag ako nini pagabasahon sa hiligaynon nga Bible, kag sunda lamang dira sa inyong mga Bibles ang mga dinalan nga naghambal. Hindi kamo maghuna-huna nga nagkari ako sa pagdula sang kasuguan ni Moses kag sa mga ginpanudlo sang mga propeta. Wala ako nagkari sa pagdula sini kundi sa paghatag o kon sa pagpaathag sang ila matuod nga kahulugan. Dumduma ninyo ini samtang may langit pa kag duta, wala sing bisan isa ka kudlit o kun 10 jutay nga bahin sang kasuguan nga pagadulaon tubtob nga matuman ang tanan. Gani ang bisan sino nga maglapas sang pinakajutay sang mga kasuguan kag magpanudlo sa iban sa paglapas man manginlabing kubos sa ginarian sang langit. Pero ang bisan sino nga magtuman sang kasuguan kag magtudlo sa iban sa pagtuman man mangindako sa ginarian sang langit. Gani ginasingganan ko kamo nga sarang lang kamo makasulod sa ginarian sang langit kon ang inyo katotom sa pagtuman sa ginapaabot sang Dios sa inyo maglabaw sa katotom sang mga manunudlo sang kasuguan kag sang mga Pariseo. Kabay nga ang Dios magpakamayo gid sa sini nga mga pulong kag ining tanan kutob sa aton maabtan sa sini nga tion aton pagahangpon ang mga dinalan nga ginhambal sa sining bahin sa balaan nga kasulatan nga aton ginbasa. Ni naghambal sang kasuguan siling ni Jesus Christ, nagkari ako hindi sa pag-abolis o kon sa pagdula sang mga kasuguan kundi sa pagtuman sini, kag naghambal siya nga wala bisan isa ka kudlit o kon gamay nga bagay sa mga kasuguan nga hindi matuman. Bisan isa ka gamay nga bagay, isa lang ka kudlit nga napagkit sa balaang kasulatan matuman gid siling ni Ginoong Jesucristo. Doon mo nato nga sang nagpanudlo sini si Jesus Christ, may mga madamo nga mga Pariseo kag manunudlo sang kasuguan nga nagapamati sa iya kag nagabantay kung bala ang iya ginatudlo kag ang iya ginakabuhi suno sa kasuguan sang Dios. Madamo ang kasuguan sang Dios nga nasulat sa balaan nga kasulatan kag hindi naton ini matapos sa isa ka panahon kun aton isa-isahon ang tanan nga mga kasuguan sang Dios nga nasulat sa Bible. So aton lamang limitahan ang aton kaugalingon kag ang aton tion panahon sa pagtuon sa dua lamang ka bagay, dua ka mga kasuguan nga ginsulat sa Old Testament kag ginsulat man sa New Testament. May mga kasuguan nga ginatawag sang mga manunulat nga moral law. Ang moral law dira nasulod ang napulo ka mga sugo. Na memorya na naton ang mga napulo ka sugo, pero aton ini suliton kag akon basahon ang napulo agod nga manginlabas ini sa aton hunahuna. Sa Exodus 20 halin sa 1 pagkadto sa 17 diri nasulat ang mga napulo ka sugo nga ginhatag sang Dios kay Moses agod nga igatudlo sa mga tao sang mga Israelinhon kag sa aton man subong nga mga katawhan sang Ginoo. Exodus 20 are ang una nga sugo. Hindi ka maghupot sang iban nga Dios
luwas sa akon. Ikadua, hindi ka maghimo para sa imo kaugalingon sang isa ka Dios o kon isa ka larawan sang bisan ano nga tinugas sa langit o kon sa duta o kon sa tubig nga yara sa idalom sang duta. Ikatatlo, hindi mo pagamiton sa wala sing pulos ang ngalan sang Ginoo nga imo Dios. Ikaapat, dumduma ang adlaw nga inog pahuway. Ikalima, nagsiling siya di, hindi ka magpatay, hindi ka magpanginbabay o kon magpanginlalaki, hindi ka magpangawat, hindi ka magsaksi sim binutig sa imo isig kataw, hindi ka magkaibog sang balay sang imo isig kataw, o kon hindi ka magkaibog sang iya nga asawa. Amo ini ang mga napulo kasugo nga ginhambal sang bala na kasulatan nga ginagsiling ni Kristo, wala ako magkari agod sa pagbungkag o kon sa pagdula sang mga kasuguan ni Moses. Ang kasuguan ni Moses nga ginhatag sa Dios, amo yadto ang akon nga ginbasa bago lang. Kagini ginatawag nga moral law. Ang moral law dapat sundon sang mga katawhan sang Israel, kag dapat nga sundon man naton. Inisubong kag ang siling ni Jesus Christ, wala sing madula sini, kundi iyang i-apply ang matutod nga kahulugan sang ginasiling nga moral law. Kagaton busi siyon subong, kon bala natuman ini sang insakto sang mga tao. Kay man ang tuyo diri ni Kristo, siyang paghambal nga siya nagkari sa pagtuman sang insakto, suno sa kahulugan sang mga sugo nga ginhatag sang Dios kay Moses, kagigatudlo sa tanan nga mga katawan, halin sang una tubtod subong. Ang aton tan-awon subong amo ini, natuman gid bala ini sa insakto o kon wala. Ang sabat sinagapamangkot amo ini, nga ang moral law wala agid natuman sang mga tao sang insakto. So ang siling ni Kristo, nagkari ako agod nga matuman sing husto. Suno sa ginatudlo sang Dios sa aton ang mga kasuguan ni Moses nga ginatawag moral law. Okay, nga nagsiling ako nga wala gid matuman sang mga tao sa insakto. Halin sang una, tub-tub subong, wala ma-practice kag ma-apply, wala naton matuman sang husto ang mga ginasugo sang Dios sa aton. Pirmi kita makabati sa sugilanon sa aton nga pungsod Pilipinas, ang aton mga leaders kag iban katawhan nagasiling ang aton mga kasuguan wala masunod sing husto, tungod kay kung isa ka tawo gamhanan, manggaranon, ang kasuguan hindi ma-apply sa iya. Pero kung imol ka, madali ang kasuguan ma-apply kay wala kay agawom, kag wala ka kwarta. So hindi patas. Kung nadumduman ninyo sang una, naga-adapt kag naga-practice pa kita sang nasiling nga death penalty, capital punishment. Pero ginungtat na lang to, kay ang mga imo lang madutlan, ang mga gamanan kag manggaranon, hindi madutlan sang death penalty. Amo-amo man sina ang ginatudlo sang Dios sa aton nga ginatawag moral law. Wala ma-apply, wala ma-practice ang matutuod na kahulugan sang kasuguan na ginhatag sang Dios. Ihatag nakon sa inyo ang nanungod sang isa ka babae nga nadakpan nga nagpanglalaki. Ini na record sa John chapter 8. Halin sa 1 pakadto sa 11. Okay, nadakpan siya nga nakakumit sang sala nga adultery.
So ini nga babay gindakop sang mga Parisiyo kag sang mga manunudlo sang kasuguan didto kay Kristo, nga sadto nga tion si Kristo nagapanudlo dito sa templo. Kag gindala nila ining babay, ginpatindog sa tubangan ni Kristo, kag nagsiling ang nagdakop. Ang nagdakop Parisiyo kag manunudlo sang kasuguan. Eksperto sang kasuguan. Kasuguan ni Moses. Kay man manunudlo sila. Okay. Siling nila kay Jesus Christ amo ni, Ginoo, Sir, Maestro, nadakpan namon ini nga babay sa akto nga nangin lalaki. Nagpractice ang ginasiling immoral, sexual immorality. Kag naghambal pa ni eksperto sang kasuguan. Siling niya, Sir, suno sa kasuguan ni Moses, aran ang pulong, bantayan naton, suno sa kasuguan ni Moses, ini nga babae, dapat patyon paagi sa paghaboy sa iya sang bato. Okay? Si Kristo, nagduko kag nagsulat siyang tudlo sa duta. Wala ko kabalo kung anong ginsulat niya dito. Kag ang mga taong nag-akusar, nagsiling siya, Ginoo, anong sintensya mo sini? Kay ang kasuguan niyan Moses, nagsiling dapat ni patyon siya pagi sa paghaboy sa bato. Siling ni Kristo sa ila, kung sino sa inyo ang wala sing sala, amo ang mag-una haboy sang bato sini nga babay. Nagpaabot ining eksperto sang kasiguan ni Moses, nga magmando si Kristo nga patyon kay nakakumit siya sang sala nga adultery. Okay? Pero ang pamangkot amo ini. Insakto gid bala ang ilang ginsiling kay Jesus Christ nga dapat ato nga babay patyon paagi sa paghaboy sang bato? Hindi insakto. Kung sa aton pa ang kasuguan, wala masunod sing husto. Bisan ano nila nga tuon, wala nila masunod kung ano ang husto, ang ginasiling sang kasuguan halin sa Dios nga dapat nga sundon sa mga tao. Ang Leviticus chapter 20 verse 10, amo ning ginatawag nga cross reference sa sining kasuguan. Kay man ari diri sa aton mga sugo, isa sa mga sugo sang Ginoo nga ginhatag kay Moses nga nagasiling nga hindi ka magpangin babay o kon magpangin lalaki, mangin babay o kon magpangin lalaki. Amo na ang kompleto nga sugo. Ang Leviticus 20 verse 10, chapter 20 verse 10, ang ginatudlo sini amo ini. Ang dapat nga patyon paagi sa paghaboy sang bato, duwa, ang lalaki kag ang babae nga nakakumit sang adultery. Ang ila iya, ang babae lang ang ilang gidakop, gindala kay Kristo, agod hukman sang kamatayon. Kamusta to iyang lalaki? Kay duwa sila nakakumit sang amo nga sala. Ano, babae lang ang silutan, ang lalaki ay hindi inapatas, parehas lang sila nga nakasala. Ang babae kag ang lalaki parehas lang kabugat ang ilang sala. Ang sugo ni Moses amo nga patyon ang duwa paagi sa paghaboy sang bato, hindi nga ang babae lang. Amo ina ang ginasiling nakon nga ang sugo sang Dios wala masunod sang husto. Hindi patas. Ang gusto iya sang Dios amo ini ngang tao nga nakasala, patas ang tratasyon, patas ang silot. Hindi nga babae lang ang patyon pagi sa paghaboy sang bato. Ang kasuguan nagademand nga dapat lalaki kag babay amo ang silutan sa kamatayon. So karon nakita naton nga ang mga sugo nga ginhatag sang Dios wala matuman sang husto sang mga tao.
Kabangdanan nga si Kristo nagsiling, wala ako nagkari, agod nga dulaon ang mga kasuguan. Nagkari ako agod sa pagtuman kag pagtudlo sa matudtuod nga kahulugan sang kasuguan nga ginhatag sang Dios kay Moses. Pero ari pa di ang sugpon. Nagsiling pagid ang si Kristo kasuguan ni Moses kag sang mga propeta. Nga agin sulod dira ang mga propeta tungod kay ang gusto itudlo ni Kristo sa aton amo ini nga ang bug-os nga kasulatan, ang New Testament kag ang Old Testament. Kasuguan ni Moses kag sang mga propeta. Sa aton pa ang bug-os nga kasulatan halin sa Old Testament pakadto sa New Testament. Dapat inang tanan tumanon ang kasuguan ni Moses kag sang mga propeta sundon, wala sing madula sina. Sa aton pa ang bug-os nga Bible halin sa Old Testament pakadto sa New Testament, dapat nga husisaon kag sundon sang mga tao ang tanan nga ginatudlo sa aton sang balaan nga kasulatan. Ang Bible nagatudlo sa aton nga nagsiling, ang bug-os nga kasulatan gintuga sang Dios kag ini may kapuslanan sa pagtudlo sa aton sa husto kag mataro nga pagkabuhi kag sa pagsabdong sang aton mga sala kag mga tiko nga pagginawi. Ang bug-os nga kasulatan, hindi nga pili-pilion mo lang kung anong gusto nimo. Ang siling ni Kristo, ang bug-os nga kasulatan, ang sinulat ni Moses kag ang sinulat ni propeta, dapat ina sundon. Wala sang isa ka kudlit sina nga hindi matuman kag sundon naton nga mga katawan. Okay. Ang napulo kasugo nga akong ginhambal na kaina, ginhimo ina ni Jesus Christ nga duwa na lang. Kag ina makita sa Mateo kapitulo 19 versikulo 21. Nga nagsiling ako nga duwa, amo ni natudlo ni Jesus Christ sa Mateo 19 verse 21. Una, siling niya higugmaon naton ang Dios. Ikadua, higugmaon naton ang aton isig katawo katulad sang pagigugma naton sang aton kaugalingon. So ang napulo kasugo ginimo na lang nga duwa. Kabalo ka ang una nga apat sang 10 commandments nagapabakod adto sang aton relasyon sa Dios. Nya hindi ka maghupot sa iban nga Dios. Hindi mo pangalanan ang ngalan sang Dios sa wala sing kapuslanan. Bantayan mo ang ang adlaw nga inugpahuway. Mag-obra ka sa 6 ka adlaw. Kay kasi kay 7 magpahuway ka. That means kainang apat nakatudlo sa aton sa pagpabakod sang aton relasyon sa Ginoo. Ikadua, sa ginasiling naton nga 10 commandments, halin sa 4 pakadto sa 6, nagatudlo na sa relasyon naton. Sige nga magtahod ka sa imong iloy, kag sa imong amay, relasyon inas tao. Hindi ka magpatay, relasyon sa aton katao. Hindi ka magbutig, okay, relasyon sa isig katao. Hindi ka magpangawat, hindi ka magkaibog sang asawa sang iban, o kon sang propidad sang iban nga mga tao. Ina nga mga sogo, nagapabakod sang relasyon sa isig katao. So duluman naton duwa. Bahino naton ang napulo kasugo, ang una nga apat nagapabakod sang aton relasyon sa Dios. Ang nabilin nga anom nagapabakod sang aton relasyon sa aton isig katao. So duwa lamang. Gintingob inang duwa sa New Testament. Kagina amo ang Mateo di siya ginatudlo sa Mateo nga kon ginmit lang kaina nga nagasiling sa Mateo 22 ini nagatudlo sa aton nga dapat higugmao naton ang Dios sa bug-os naton nga hunahuna, sa bug-os naton nga tagipusoon,
sa bugos naton nga kusog kag sa bugos naton nga kalag. Ina nagapabakod sang relasyon naton sa Dios. Igugmaon naton ang Dios labaw sa tanan. Ginatawag ina nga the great commandments. Ang napulo iya amo na to ang moral law, 10 commandments. Okay? Ang great commandments kinimo na nga duha. Ano ang ikadua nga gintudlo sa aton? Sa Mateo 22, ining ikaw daw nagsiling, higugmaon naton ang aton isig katao. Katulad sang aton paghigugma sa aton nga kaugalingon. Okay. Kung ang Old Testament ang napulo ka sugo, wala matuman sang insakto sang mga tao, ang duwa ka sugo nga ginatawag Great Commandments, wala man matuman sang insakto sang mga tao. Okay? Amo ning example na sulat sa Bible. Ginmit lang ko na kaina, Mateo 19:22. Ari di ang ginatawag nga the rich young ruler, manggaranon, pamatanon, kag pangulo pa siya. Nagkadto siya kay Jesus Christ, ka nagsiling, Ginoo, anong buhaton ko agod nga makasulod ako sa ginharian sang langit? Siling ni Kristo siya, ano ang ginatudlo sang kasuguan? Siling sang manggaranon nga tao nga pangulo, nya halin pa sang gamay pa ko. Dabantayan ko na ang tanan nga mga sugo sang Dios. Proud siya siyang kagalingon. Nga abi niya kung nabantayan na niya kag natuman ang sugo sang Ginoo. Ginhimo na lang nga duwa. Igugmaon nimo ang Dios kag igugmaon nimo ang isig katao. Inang duwa ka sugo wala niya matuman sang insakto. Amo ina kag aton itanom sa aton huna-huna nga nagsilinggid si Kristo, wala ako nagkari sa pagbungkag sang kasuguan, kundi sa pagtuman sini kay man nabal-an ni Kristo nga ang mga tao wala gid makatuman sang insakto sang mga sugo sang Dios suno sa tinutuyo sang Ginoo nga aton sundon. Okay. Gintilawan sang Dios ni Jesus Christ nga ipakita sa iya ang iya ginhambal nga natuman na gid niya kay nabal-an sang Dios kay hindi insakto ang iyang pagtuman sa ginasugo sang Ginoo. Okay, siling ni Jesus Christ iya, isa na lang ang kulang. Ibaligya ang imong pagkabutang, properties nimo ibaligya mo. Ihatag mo sa imol, sa mga imol ang kwarta, kag ikaw magsunod sa akon. Dua ang igo diri. Ang igo diri amo nga siya nagabutig nga ginahigugma niya ang iyang isig katao katulad gid sa paghigugma niya sa iyang kagalingon. Kag wala man siya makahigugma sa Dios labaw sa tanan, so wala niya matuman ang sugo. Kay man kung gigugma niya ang iyang isig katao katulad gid siyang paghigugma siyang kagalingon, tani ang iyang pagkabutang ipaambit niya sa iban. Kay man ang iban nga mga tao wala sing kwarta katulad sa iya. So ang ginagugma niya di amo iyang kwarta, hindi ang iyang katao. Pagsiling ni Kristo nga okay upod ka sa akon, nagpangasubo siya, wala siya mag-upod. That means nga wala niya ginahigugma ang Dios labaw sa tanan. Ang iya ginahigugma ang iyang manggad, hindi ang iyang sigkatao. Ang iyang ginahigugma labaw sa tanan, ang iyang propidad, hindi ang Dios nga naghatag sa tanan niya nga pagkabutang. So wala matuman sini nga tao, although nagapabugal siya nga natuman na niya ang tanan nga kasuguan, halin sang jutay sang gamay pa siya. Sa akong obserbasyon, ang gusto silingon sini nga bata na memorya ko na
ang tanan nga kasuguan halin sang gamay pa ako. Lain iya ang namemorya mo ang mga sugo, lain man nga natuman naton sing husto ang mga kasuguan sang Ginoo. So si Kristo nagkari, ano ganing toyo ni Kristo? Nasulit-sulit ko, agod nga ma-register ini sa aton una-una. Ang toyo ni Kristo sa pagkari, amo ang pagtuman kag pagtudlo sang husto sa tanan nga kasuguan halin sa Old Testament kinatawag nato nga moral law nga ginhatag sang Dios kay Moses nga gintudlo sa mga tao kag ang great commandments sa New Testament sa Mateo 22 ato ni na mabasa ang sugo nga higugmaon naton ang Dios labaw sa tanan kag higugmaon man naton ang aton isikatawo katulad sang aton gid pagigugma sa aton kaugalingon kag wala ina matuman. Ang tuyo ni Kristo siyang pagkari agod nga matuman ina ang tanan bisan isa kagamay nga kudlit sa Bible. Siling niya tumano niya ina, wala siya sing i-reject, wala siya sing dulaon sina, kundi amo ang pagtuman sang tanan nga mga kasuguan nga ginhatag sa Dios sa aton. So sa anong paagi? Anong paagi sang pagtuman ni Kristo sina? Kay nakita naman niya nga ang mga tao hindi makatuman sang kasuguan sang Dios, siya amo ang nagtuman. Nagkari siya agod nga magtuman sang tanan nga sugo sang amay para sa aton. Gintuman niya na para sa aton. Kay hindi man kita makatuman, siya ang nagtuman sina para sa aton. Ang paagi sang pagtuman ni Kristo, kagamoy ni ang nasulat gid sa balang kasulatan amo, gintuman ni Kristo ang tanan nga kasuguan paagi sa pagkabuhi niya nga matarong. Nagkabuhi si Kristo sulod sa 33 katuig sa sininga dota nga wala gid siya makahimo bisan isa kasala. Nagsiling ang Bible kagini makita nimo sa Hebrew chapter 4 verse 15 nga nagasiling si Kristo gintintarman parehas gid sa aton nga mga tao nga ginatintarman ni Satanas, pero bisan si Kristo gintintar ni Satanas, wala gid siya madala bisan isa ka tentasyon ni Satanas. Amo ina ang Bible nagsiling si Mata sa aton nga si Kristo gintintar man pareha sa aton, pero wala sa iya makasala. Kita iya gintintar nga aton unang ginikanan didto sa garden sang Eden, kag tubtob subong ginatintar kita, makapila kita iya nahulog sa sala. Ang aton unang ginikanan nahulog sa sala, kita man nahulog man sa sala tungod kay nadala kita sa mga tentasyon ni Satanas. Pero si Kristo ya wala, nagtindog siya nga mabakod, nga wala sing bisan sinong gamanan nga nakadala siya sa pagpakasala, kay wala siya nahulog sa sala. So si Kristo nagtuman sang tanan nga kasuguan sa Dios, paagi siyang balaan, matarong, wala sing sala nga pagkabuhi sini nga dota. Kay man kung tanaw nimo ang ginatudlo sang Bible sa aton amo ini, kung defino nimo ang ginasilinga sala, amo ning kahulugan niya. Ang sala amo ang pagsupak sang mga sugo sang Ginoo. Ang sala amo ang pagsupak sang sugo sang Ginoo. Kung butangon mo na sa negative, ang sala amo ang di pagtuman sang mga sugo sang Dios. So tungod kay ang tao wala makatuman sang sugo sang Dios, nakasala kita. Ti si Kristo iya kay nagtuman, wala siya sala, matarong. So gintuman niya ang tanan nga kasuguan pagi sa pagkabuhi niya nga matarong.
Nagkabuhi siya di 33 ka tuig, pero wala sing bisan isa ka tawo nga pamatuod halin sang una tubtub suwong nga si Kristo nakasala. Gintuman niya ang tanan nga kasuguan nga ginhatag sang amay, tungod sina wala siya makasala kay gintuman niya ang tanan nga sugo. Sano pagid nga paagi? Sano paagi nga gintuman ni Kristo ang tanan nga makasuguan? Paagi sa paghatag niya sang voluntaryo sa iyang kabuhi dito sa cross. Nagpakamatay siya, voluntaryo, ginhalad niya ang iyang kabuhi sa aton nga mga tao. Kung kaysa may ara kita nga balatyagon, silin naton diin ang gahom ni Jesus Christ. Nga asang ginlansang siya sa cross, wala siya nagbato sa mga leaders, sa mga soldado nga naglansang sa iya. Nagakatingala kita nga amo sina. Ano may gahom si Kristo? Ano na perde siya? Nga ginlansang siya, nga way siya nagbato. Okay, ang sabat sina amoy ni ang ginasiling sang Bible. Siling sang Bible sa aton, ginhatag, hindi nga ginpilit siya. Ginhatag niya voluntaryo ang iyang kabuhi sa paghalad sa cross para sa aton. Makita nimo ina sa John chapter 10 verses 17 kag 18. Si Kristo naghambal nga may gahom siya sa paghatag siyang kabuhi, kag may gahom man siya sa pagbawi sina liwat. Naghambal ina siyang kamatayon kag pagkabanhaw. Iya man lang bawion liwat ang iyang kabuhi nga iginhalad. Hindi nga si Kristo wala sing gahom, kundi voluntaryo. Ginhalad niya iyang kabuhi sa cross para sa aton. Agod matuman ang tanan nga kasuguan. Kay kung hindi matuman ang tanan nga kasuguan, then may silot. Kag ang silot sang sala, amo ang kamatayon didto sa linaw sang kalayo nga ginatawag nga impyerno. Dapat matuman ang tanan nga kasuguan, agod nga hindi na ikaw kag ako masilotan, kay ang bayad sang sala amo ang silot. Silot sa linaw sang kalayo nga mo ina ang impyerno, kag dapat nga mahangpan naton ina subong ang kabangdanan nga ang nagkari si Kristo, kag nga ginhalad niya ang kabuhi sa krus, agod mabayran ang aton utang nga mo ina ang sala, agod nga hindi na kita pagsilutan sa linaw sang kalayo nga amo ang impyerno. Sang gindakop na si Kristo bala, agod ilansang na siya, ang kasaysayan naghambal nga ang isa sang sumulonod ni Kristo, si San Pedro, nagabot siyang espada kag ginlabo niya ang isa sang nagdakop kay Jesus Christ. Mabato si San Pedro. Yang batuan ang kaaway agod nga hindi madakop si Kristo. Kabalo ka kung anong ginhimo ni Kristo? Ginsabdong niya si San Pedro. Nga Pedro, ibalik ang imong espada sa suludlan. Hindi ka magpanglabo. Nga wala ikaw kabalo. Kung gusto ko nga luwason ang akon kagalingon, nga hindi magpalansang sa krus, tawgon ko lang ang amay, isa katawag, ipadala niya dayon ang 10,000 ka mga anghel, kag pwede nila maguba ang bugos nga kalibutan, agod nga mahilway ako sa pagpalansang sa krus. Pero silin ni Jesus Christ, ano ang pagkatuman sang plano sang Diyos sa pagluwas sa mga tao kung maglikaw si Kristo dito sa pagpalansang sa krus? Kay man ang iyang pagpalansang sa krus, amo ina ang bayad, kag amo ina ang paagi, agod matuman ang tanan nga kasuguan sa Diyos, agod nga ikaw kag ako hindi masilutan. Kay bayad sang di pagtuman, ang bayad sang sala, amo ang ginasiling nga silot sa linaw sang kalayo.
Padumduman bala nimo nga ginlansang si Kristo didto sa cross. Ang isa sa mga pulong nga ginhambal ni Kristo nagasiling, Amay, tapos na. Ano ang natapos? Nagsiling bala si Kristo, Amay, mapatay na gid ko sini, mabugto na gid ginhawa ko, patay na gid ako, tapos ng kabuhi ko. Hindi amo sina ang gusto niya silingon. Ang iyang ginsiling, Amay, tapos na. Kung sa aton pa, ang tanan nga kinahanglan, gina-require sang Dios agod nga maluwas ikaw kag ako, natapos na. Ang tanan nga mga sugo halin sa Old Testament, moral law, kag great commandments nga sugo sang Dios, natuma na. Amay, natuma na ang tanan. Ang tanan na kinanglanon, agod nga ikaw kag ako makaangkon sang kaluwasan sang aton kalag, gintapos na ni Kristo. Natapos na ang tanan nga kasuguan. Nagkari ako silin ni Kristo, hindi sa pag-abolis, hindi sa pagdula sa mga kasuguan, kundi sa pagtuman sini. Kag dito sa cross nagsiling siya, tapos na, natuma na. Kaya ang tanan ready naman, ang tanan natuma naman. Ano na lang ang buhaton mo kag nakon, agod matigayon ang kaluwasan sang imo kag akon kalag. Inang natapos na ni Kristo nga kaluwasan, imong batonon sulod sa imong kabuhi, kag magsiling ikaw, Ginoo, salamat gid kay gintuman nimo ang tanan nga kasuguan para sa ako nga tao nga hindi makatuman kag hindi sarang makaluwas sang akon kagalingon. Subuksi ang imong kabuhi, magtuo ka kag magbaton sinang Kristo nga nagtuman sang tanang requirements agud nga maangko naton ang kasiguruan sang aton kaluwasan. Magpaubos ka sa imong kagalingon kag kilalahon nga hindi ka makasarang magluwas sang imong kagalingon. Tungod sina ang natuman ni Kristo nga kaluwasan para sa aton, buksan naton, batonon naton si Kristo, kag alagaron ko siya, tug-tug nga kita buhi sa sining kalibutan. Mga kauturan, maraming salamat, kabayan nga Diyos, magkapadayon sa pag-upod sa aton sa tanan din niya.